Programa sa agrikultura, pagtapna sa ESF, kag bird flu, kag patiman pagtukod sa health facilities sa Negros Occidental ang pilalang sa gintalakay ni Governor Eugenio Jose Bong Lacson sa IASOPA o State of the Province Address. Nakatutok, Aileen Pedreso. Ginpatpat ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang mga proyekto kag kadalagaan sa probinsya sa State of the Province Address. Sa ikaduha sini nga termino bilang gobernador sang probinsya, ginpahayag ni Lacson nga ginatutukan sang iya administrasyon ang sektor sang agrikultura. Sa diin, 54 ka province-wide organization ang nakabenepisyo sa 71 million pesos nga balor sang proyekto sa agrikultura. Lakip na ang mga makinarya nga ginagamit sa pagpanguma nga na-turnover na sa mga mangunguma. Our approach to ensure food security and agricultural productivity is to maximize production in our irrigation areas. Ginsiguro man sa provincial government ang food security sa diin suno kay Lacson, nagataas ang produksyon sang bugas sa probinsya. Ginpabugal man sini nga nagapabilin nga hilway sa bird flu ang Negros Occidental. Dako man ang pagpanghangkat ang epekto sang ASF sa hog industry sang probinsya. Ginpahayag ni Lacson nga ginatutukan ini paagi sa padayon nga pagpadala sang blood samples agot tigayon nga matapna ang pamalatian sa sapat. Sa patagdaman sang ikaayong lawas, ginpasiguro ni Lacson nga may mga ginatukod nga dugang health facilities kag ospital para sa mas mahapos kag madasig nga serbisyo sa mga pumuluyo. Kabugusan nga 32.52 million pesos ang gintalana sa provincial government sa healthcare services sang probinsya. Upod Teruel Banggoy, Aileen Pedreso, One Western Visayas.